Bombo Business News. Atensyon sa aton nga mga motorista, ginpatuman epektibo subong nga aga ang mixed movement sa presyo sang produktong petrolyo. Base sa abiso sang oil companies, nagsaka sang 20 sentimos ang presyo sa kada litro sang gasolina. Nagnubo naman sang 20 sentimos ang presyo sa kada litro sang diesel kag kerosene. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate ginbase sa closing transactions sang Bankers Association of the Philippines sa BAP kag Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon subong aga. Para sa aton nga reference rate, 59 pesos and 4 centavos baylo sang US dollar, 7 pesos and 59 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 45 pesos and 76 centavos ang baylo sang Singapore dollar, 15 pesos and 74 centavos ang Saudi Riyal, 69 pesos and 38 centavos baylo ina sang euro.